Ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imulawas kaangay sang kamot. Bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man ba? Sa Bumuraji, Iloilo, Philippine Standard Time, 6 minutos na kaligad sa takna siningalauna. Sa liwat, welcome sa pagpangalagad sa bumbuanay sa Udto. O adlaw kita karon sang Biyernes. Thank God it's Friday. Pebrero 21 tuig 2025 kag karon sa aton sining vote countdown. 80 dias na lang kag 2025 national, local and barm elections na. Sa gihapon ini mo lang mo ang Kurman, Bombot Shama, Blanco, Hoover. Sa mga nagapaw na karon nga mga balita, 5.5 million pesos nga balor sang desalination plant sa Metro Pacific Iloilo Waters ginalauman ang 66.5 million liters per day nga produksyon sang tubig. Makabenepisyo kuno mga 400,000 ka mga residente sang Iloilo. Samtang sa ipabombo mo segment, residente sang San Juan na Molo nagpabombo matapos walang kinpirmahan sang punong barangay dokumento. Residente nagpahayag nga ginrasonan lang kuno sang kapitan nga makuha lang bulpen sa ilabalay pero ay na nagbalik. Si punong barangay nagsabat man na. Lalaki nga ginaaligar nagmolestya sa isa ka babae sa Esplanade, i-turnover sa Iloilo City Health Office bangod mayara sang balatian sa paminsaron. Pagbantay sa mga kapulisan pa Baskugon. Via PNP nadugangan sang duha ka mga person of interest ang ila sining latest investigation sa pagpanghold up sang fuel tanker sang Mitscoop. Interesting man kay gadamo ang person of interest karon. Samtang Committee on Public Order and Security dalon sa sanggunian panlalawigan ang issue sa serye sa pagpanghold up sa probinsya sang Iloilo. Istoryahan taman ni karon kay may dokumento kita diri nga ginauyatan na balabanwa. Reklamo sa Office of the Ombudsman may kantanan sa hindi paghatag sang mga bonuses sa pila ka mga empleyado dira sa Banwa sang Buena Vista, Guimaras. Kung tandugon mo niyang dokumento basi mapasok ka kay mainit-init pa. Lakip na sinagkaroon Banwa, what's the latest sa sining pagtingwa manaton nga malabot ang bahin sang management or mismo ang tagiya sang Stephanie Coliseum. Mga balita kag impormasyon tutukan naton subong adlaw diri sa Bumbuhanay sa Udto. Standby. Check ta ining desalination na plant sang Metro Pacific Iloilo Waters kay sunod diri sa ila 66.5 million liters per day ang ila ko niyang production na capacity kag 400,000 ka mga residente sa Iloilo ang makabenepisyo. Bombo Angel sa report. Please go ahead. Natigayon subong adlaw mo siyam ang groundbreaking ceremony sa desalination facility sa Metro Pacific Iloilo Water kung sa diin tambungan ini siya sang madamo nga mga bisita kadungan upod kaupo diri bombot siyam nga nagpangunagid si DILG Secretary June Vic Rimulya kag ang billionaire CEO man nga si Mr. Manny Pangilinan kag ang mga local officials diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Mr. Angelo David Berba, ang Chief Operating Officer sa MPIW, yagin pakayag nga ginalantaw nila nga ma-energize ining 5.5 billion pesos nga project on facility by first quarter sang 2027 bongmot siyam. So no sa iya, kaya as of now, iya may mga requirements sila, especially sa may DNR, nga aprobado da, amo ni siya ang EEC, mas madasig, mas mangin matalunsay ang ilang pag-proseso man abi, bongmot siyam sang mga requirements. Kita naton sa area,
tapa ini siya kalapad man ang ining location kung sa diin ipahamtang ining facility man momot siyam kag ang aton indiri information nga nakuha nga ang magapatigayon sa project is halin ini siya France-based na water and waste management solution providers nga sa information pa ang Swiss nga nga kumpanya momot siyam is nag-handle ini siya sang masobra 50 na ka mga masobra na sa mga 50 or hundreds ka mga desalination programs sa facilities ang ginobra nila sa bugos nga kalibutan man abi bomot siya ipahamtang ini siya ha sa may barangay Ingore Lapas ang ining desalination facility. Patag rin ni Mr. Berba ang kung istoryahan ang pricing iya bomot siya do operational cost pa lang is around pag-treat sa tubig bala yara na sa 40 pesos per cubic meter ang ining magasto nila ang ilang pagasukot man abi pero kung residential naman niya ang pag-istoryahan lesser ni siyang cost man abi so it means ang taong natin din sa statement ni Mr. Berba do standard ni siya ang 40 pesos na presyo sa tubig kung para sa mga commercial establishments ang residential iya is around 29 pesos bomot sambale residential malower pa na ang presyo pero with this one ginalantaw nila nga mangindako o sini ang bulig sa desalination plant nga mangin isa man sa mga sources ng tubig aside gani kuno abi sa iya sang sister company nila at the same time iya sang flow water nga source man abi nila bomot siya pamatiyan tabalang kabahin diri sa naging statement man ni Mr. Angelo Berba sa atong interview. So itong 66.5 million liters per day desalination plant, ang energization nito is first quarter of 2027, no? Of course, dependent kami sa mga permits. Meron yan mga national, meron yan mga local permits. So depende kung gaano kabilis yan mag-grant sa amin, mapapaaga yan kung mapaaga din yung pag-grant sa amin ng permits, no? So hopefully mag-grant sa amin yung meron kaming na-secure na ilan. Fortunately yung sa DNR nakuha na namin, no. Tapos meron pa kaming several national government permits. Pero hopefully first quarter 2027 ma-energize na natin to. Price wala pa, ang gagawin natin susunod lang tayo kay LUA approved, no. Kasi mag-a-apply si Water District, ang aming regulator, no, sila yung mag-a-apply niyan. Pero ngayon ang average tariff natin sa mga domestic nasa 25 pesos. Alam natin lahat na mahal tong desalination plant. Actually, ang OPEX nito, OPEX pa lang pag-treat ng tubig, mag-range yan, 40 pesos pataas. So, syempre, ang magkagandahan nito, ang injection point, mostly commercial. So, ma-absorb nila yung cost. Pero sa domestic, medyo mataas yung presyo na yun. So, ang gagawin natin, i-blend natin yung commercial and residential. Mag-a-apply tayo definitely, no. Meron kaming pending water increase application sa LUA. So sana mag-grant na siya kasi kailangan talaga to para sa aming ma-sustain namin yung OPEX. Kasi ngayon bumibili kami sa dalawang bulk water supplier. Yung isa sister company namin, yung isa Sea Flow Water, no. And pataas siya ng pataas. So sa amin ang tariff namin ever since 2019 hindi pa yan nagtataas. So, yan ang mga kailangan namin, tariff increase and of course the permits para makuha natin tong desalination plant. So technically, sir, yung price natin per cubic meter from this diesel would be 40 pesos above? Yes, hindi. Ang sa distribution, depende kung domestic or commercial, susundin lang natin yung LUA approved rates. Meaning, ang sa residential, lower yan than the 40 pesos, definitely, no? Kasi ang design naman ng tariff is subsidized ng commercial or bigger consumers sa mga domestic. Ganyan ang design ng taripa natin. Balikan siya parang nasa standard ngayon is 40 pesos for the commercial yung price from desalination at tubig, sir. Hindi, yan pa lang yung OPEX to treat the water, no? Pero yung charge namin, kami yung distributor, is Metro Pacific Iloilo Water. Depende yan kung anong consumer ka. Kung domestic ka, yan yan, nasa 25 pesos ka lang per kubiko. Or pag commercial ka, nasa 40 pesos to 50 pesos yan. So, subsidized na mga big consumers sa mga residents Ganyan, maganda yung pagkakadesign. Sir, yung investment natin for desalination plant? So far, ngayon, nasa 5 billion siya, no? Hopefully, wala nang overrun or wala nang excess. Pero ngayon, yun ang ballpark cost na tinitignan natin para dito. Yung sa waste to energy, hindi ko masasagot, no? Kasi nasa sister company namin yan. Pero ang pagkakaintindi ko,
kukuha kami ng power source doon na 3 to 4 megawatts, no? Hopefully makasabay siya kasi kung hindi naman yan may energize sa 2027, pwede naman kami kumuha sa power providers like More, GBP. So yan ang options namin. Actually backup lang naman si Met Power. So ang primary source pa rin namin are the power distributors. Pagka na-energize to, ito ang biggest bulk water source namin. Kasi ang biggest namin ngayon is si Mr. Florete, si Flow Water, no? Kumukuha kami sa kanya ng approximately 30 million liters per day. So pagdating nito, 66 siya. Ang second biggest namin si Metro Iloilo Bulk, 50 million liters per day. So ito talaga yung biggest water source namin come 2027. Sir, ang investment po nito or sino po yung nag-invest nito? Bumbo Angel? Bumot siyam na patian sa mga kabubo natin. 5.5 billion pesos, Glenny. Oo, billion pesos. O hindi kay milyon, billion, Glenny. Ang ila investment sa sining facility man abi kag by first quarter pa kuno sa 2027 mangin operational ining facility kag sa Tidwa pa tuig ni. Duwa pa ka tuig. Tinumbot silingon hulaton ta ni para nga mag-estable ang pag-distribute sa tubig sa Metro Pacific Iloilo Water. As of now kuno ba mo siyam sa aton man diri nga pagpangusisa kung istoryahan ang mga linya naman nila iya under kung ongoing kuno subong ang mga total pipe replacements nila nga tayo mo nang ila nga promesa with Mayor Jerry Tranyas the last time kaya ari bla may statement ri si Mayor Tranyas kay despite abi nga nagpromesa ni ang MPIW sa mataas nga ukon ang ining 5 point akon ang mataas bilang nga volume sa tubig nga maan sa desalination water bombot siyam nagprangka diri si Mayor Tranyas iya nga kulang ini sa gihapon sa Iloilo City apisar nga Tembaliaga pasalamat ini siya nalipay man ini siya pero nagprangka gid siya kuno bombot siyam nga kulang ini sa gihapon bangod nagadako ang syudad sa Iloilo kag pati gani kuno ang Iloilo City Hall amo ni nga by 2 years pag gani kuno ma-supplyan sang enough nga tubig hindi na kuno magtangkiring bala kundi may pipe na gid bala kag ning normal supply of water kung ara na ma-establish na ang desalination facility nga ni Bombot Siyang pero with this one hambal niya nga naintindihan niya kay ang pangako diri kuno sa MPIW is dugang gid nga naintindihan sa MPIW kay kinanglan gid diri kuno sa CTA is additional source kag pati gani kuno ang dra sa may bahin sa Mondreo bala ang Mega World area pati man sila gali kuno Bombot Siyam water tanker ang ginagamit ukon ang pagdulong sa ila sang abi tubig Bombot Siyam kag wala pa gali sang establish gid dira nga linya para sa ilang water supply man abi Bombot Siyam pamakan tabla may statement man diri si Mayor Jerry Tranyas sang aton abi mapakig-angutan. Dako di nga impact bangod nga this will double the capacity of Metro Iloilo Water District and Metro Pac for water for the whole city, no? And for the first time amo ni ang isa nga butangan nila water source ang aton city proper area kay for the longest time why kita da tubig kag ipasigi ni ang City Hall ultimately after 24 months may tubig na. And ako gila congratulate ko gid ang Metro Pacific dako ni nga investment no kag nagkuha ni sila mga foreign partners para mapasiguro hindi nga support para sa tubig sa aton. You know, potable water very important as shown even by the slides nagka-gastroenteritis diri sa aton sa Ingore and not only Ingore the whole city for that matter. Labi na gid kung magsulod El Nino kag summer manaog pa gid ang aton water source. But I've talked to them that this is not yet enough. So they are still going to look for other sources of water including the one available sa kay Mr. Florete kag ang ila pang ginatan-aw mabutang pa gid sila mga modular nga desalination plants para makabulig pagid kay ang problema pagid nato ng bilog nga Mega World water tanker gadulong no. So sige man ang develop sa Mega World may ara pa silang gina-develop subong sa likod sang Amon Balay bala after the creek another 20 plus hectares no dira butang ang landers
So this is very exciting for Iloilo. For the first time, we'll have additional water supply. You know, I was in Dubai, tanan nila nga tubig to, desalination. No? So dako niya mabulig, pero as I've said, kulang pa. And they also understand that is why they will continue to look for additional water source para sa aton pumuluyo. Kaya partly sa Sustainable Development Goals ng UN nga dapat all houses will be connected to potable water. Kay ara gid man na nga magsaka, no, because medyo mahal. But that is why we also partnered with them for the first waste to energy project in the whole country. I was with Secretary Tony Loizaga. Kag silinga sa akon, this is going to be the first in the country, the waste to energy. Ang waste to energy will reduce their costs. And what we are going to do is, aside from the fresh garbage, after 2 years, i-obrown ta, idulong ta na diri ang daan ta nga garbage nga na sa kalahunan para madugang pagid sa aton capacity sa waste to energy. Kaya that is 2 megawatts that can be expanded to 4 megawatts. Kung may dugang nga basura, I already started talking to the mayors of Pavia, Oton, and San Miguel, kay sila na ang nagkagliganes, no? Sila gaboy basura dira sa aton. Para nga kung mag-abre na ding waste to energy, diri na sila mahaboy sa basura. It has gone through the DENR, and I'm very happy na pasar ang ilang technology. You know, there are new technologies now which are available. And gintunan ginasang DENR, na-issuehan na sila ECC for the 2 projects. No? It will outweigh at the same time, it will balance. No? Because di may man ta tubig sa ibang sources, eventually ma-balance man lang na. Bombatsam na kadaan sa mga kabombo naton si Iloilo City Mayor Jerry Tranyas. Alright. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Angel Tan. 5.5 billion pesos desalination plant. Oh, groundbreaking na sa nagkrukot-kot na slak ginato. No? Now, nga nakalamho kita sa aton sini nga mga kabumbo kay ti amo kuno ni banwa ang paglaom sang syudad sang Iloilo. Kay 66.5 million liters per day kuno ang iya sini iya nga production capacity. Ti galit sa pera guro ni ang mga tawo nga yara sa likod sa Metro Pacific Iloilo Waters. Nga nakambal ako galit sa pera. Ti mas ginpili nila nga mag-invest pagin sang amo sini kadako, no, nga balor sang planta kaysa ila abi unahon anay nga kayuhon kag butangan sang mga koneksyon ang mga wala sang tubo or connection sa Metro Pacific Iloilo Waters. Kung kayuhon ang mga tubo, ang ila sini nga mga linya, kag mayara sang proper connection ang tagsa ka household, even ang Iloilo City Hall, hindi guro maglabot sa 5.5 billion pesos sa ila sini nga gastuhon na. Sa aton sini nga mga kabumbo, di ba? Bati kun may ara gid man later on, duwa pa ni tuig 2027 pa ni kuno umpisahan. Sa aton sini iya nga mga kabumbo. No? Ti duwa pa yak tuig nga tuson tangkering Pati dito iyas may distrito sa Mandurriao to tangkering man galito ang sistema sa tubig. Kag ang sistema sinang tangkering way kitakbalo sa aton sining makbumbo kung ina potable.
ang tangke nga ginasudlan limpyo bala pagwa sang tubig dira pag direkta sa linya sang for example isa abi ka partikular nga building ihimplo naton ang Iloilo City Hall. Pwede bala na mainom sang mga empleyado sang Iloilo City Government ang ginadeliver nga tangke sining tubig? Kakon nagtungod lamang sa ila sining promisa kag pasalig ang Metro Pacific Iloilo Waters nga ila sini iya pang isla ng ila nga mga dilapidated sining nga mga tubo, may bag-o sila nga laying of pipes kuno, and eventually pang sugpon reconnection or connection sa ila sini nga mga linya para nga tong sadtoan ay wala sang linya sa Metro Pacific, subong may ara na kag ma-enjoy na nila ang potable water. Kayang ginalagas kuno iya sa aton sini nga mga kauturan madugang ang supply. Si Flow Water Resources Iloilo Incorporated, the last time to nga balik-balikan pa kag masakupan sa nga memory ko dito, may gin-offer man to nga 30,000 cubic meters. Additional on top sa supply na nga daan sa aton sini nga mga kabumbo. Kag correct me if I'm wrong sa akon sini nga recollection is that nga si Flow Water pag ani mapalubong to sa nga tubo mabaton na gid lamang iya si Metro Pacific Iloilo Waters. Pero tingin pili gid nila nga mag-invest liwat sang 5.5 billion pesos. Ti kay isaman sa mga tawo sa likod sa Metro Pacific Iloilo Waters ining negosyante nga si Manny V. Pangilinan. Bosing, nandito ka pala sa Iloilo. Anak ng tinapay, hindi ka malang nag-text sa akin. Sana upod tayong kumain kanina. Alam mo ba yung mga tauhan mo dito, Sir Manny? Yung lumalabas dito is parang gusgusin yung kumpanya mo. Madugay na sila dito na joint venture with the Metro Iloilo Water District pero hindi namin madumduman o hindi namin maalala. Naglulubong daw sila ng mga tubo nila pero parang hindi naman nag-inangot-angot. Koneksyon ba? Tapos idadaan, malamang dinadaan ka rin nila sa mga presentasyon nila sa sining, anong tawag mo doon? Pag binip mo dito, sumasaylo yung picture, presentation, anong tawag dyan mo, Bumel? Nalimtan ko. Nung nagklase kami sa computer nung una, natutulog kasi ako slideshow. Mayroong isang program yan, maliban sa slideshow. Yung pangkabilugan na PowerPoint. Doon yun, Sir Manny. Baka pinakitaan ka naman nila ng PowerPoint presentation na yung picture sumaslide-slide tapos may mga chart done. Lantawin mo muna. Pangitain mo yung non-revenue water. Yung non-revenue water, ang laki ng porsyento ng non-revenue water, it's because, kung ang kilala ko pa santo, malaki, Sir Manny. Ang non-revenue water, it's because sa mga gubaon kag dilapidated, mga sira-sira, butas-butas. Nang linya ng Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sila nga mga kabumbo, maayo man nga may mga desalination plant kita, pero dugay pa ni. Pahulaton nyo yung tawo. Pantuson nyo yung tanker-tanker nga Sus Maria Kagusep, ano klase yung technology ini? Si Elon Musk kapila na yung magbalik-balik to sa bulan, sa Mars. Ulihi ato kuno nga kadto nag-inom to sa sang ice coffee.
Kag nagtanom sa kalugbat. Tapos diriya. Tapos diriya, tangkiring sa gyapon. Oh. My goodness. Tiyan mo niyang pinaka-the best guro nga technology nga nakita sa Metro Pacific Iloilo Waters. Tapos subong maano naman sila, tawag si gani, ma-desalination plant naman sila. Okay man mayo man Kaya hambal ni Mayor Jerry Triñas siya sa Dubai to. May desalination plant man to sila. Mo ning tastada mo siya, okay man. Oh. Ang future ya sa aton sini nga mga kabumbuay ginasang kontratsimpo. Palabuton palang ina. Ang istoryahan taya ang present sa aton sini nga mga kabumbo. Nga ang realidad sa aton sini nga mga kauturan madamo sa gyapon sang wala iya sang potable water sa ila sini nga household. Kung hindi sila magpa-deliver. Alam mo ba, Sir Manny, na pag binuksan mo yung gripo dito, hangin ang lumalabas, pero sinusukot gyapon. Na mga tauhan mo dito sa Metro Pacific Iloilo Waters. Sinusukot gyapon ng minimum na suktanay. Akala ko yung negosyo nyo tubig, pero nagkakapira kayo sa hangin. Tiyan mo na. Good luck sa krukot-kot-kot-kot yun na kaduta. Anyway, pero sa liwat na siling naton, no? Okay man nga may mga desalination plant, pero dugay pa ni. Subong iabanwa ang ginistoryahan naton, no? Nga mga pumuluyo diri sa syudad kag sa mga konsumidor pagid nga kuntani maserbisyuhan sa Metro Pacific Iloilo Waters. Uhaw kag nagahangla, no? Bangod nga ti pinasalig nga with this joint venture, ma-expand pa nila ang ila sining operations kag mangin maayo ng ila sini iyang service bilang isa sa mga distribution facility or distribution utility diri sa syudad sa Iloilo. Pero ano? 5 na katuig, gatakang-takang na kun bata ni. Same problem sa gyapon ang ila sini nga gi-encounter. Ti kay sino abing diferensya nga aton sini banwa nga sukton, sa aton sini magkabumbo. Dapat mo na dugay tanan nga ginapanawagan. Madugay na namin to pinapanawagan, Busing Manny Pangilinan, sir, na kayuhin ang serbisyo ng mga tao mo dito sa Metro Pacific Iloilo Waters. Pero walang improvement. Nakita mo yung mga video na yan. Maliban sa gastroenteritis, sumasag-ob lang yung mga pumuluyo dito sa syudad ng Iloilo. Meron pa nga nilagyan ng nilagyan ng drum. Paglagay ng drum, nilagyan pa ng itsura ng kung sino dyan, tapos sabihin na kanya to. My goodness. Pag ako naglagay ng drum sa aming bahay, lagyan ko din ng picture ko, okay lang yun, kay akin naman. 34 minutos na nakaligad sa takna sininga launa. Pagbalik na to na banwa. Residente sa Barangay San Juan Mulo nagpabumbo matapos walang impirmahan ni Kap ang dokumento. Balibad ko ni Kap niya makuha lang kong labulpin blas balay. Pero wanak balik si Kap. Pero si Kap nagpathag kag nagsabat man Balikan tayo ni matapos ang pinaka-importante nga mga panumdum. Oras naton 34 minutos sa kaligad sa taknang launa. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section.
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat nga magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipuson, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates.
Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core, kag nagabuli kagud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdum gid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatib-ong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdum ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdum sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man. Iloilo, Philippine Standard Time, 45 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboan ay saudto sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo, check naton ining balita ni Bombo Jomar Villa sa aton sining ipabombo mo segment. Residente sang San Juan Molo, nagpabombo matapos walang ginpirmahan na sang punong barangay. Ang yan sining dokumento, ang balibad ni punong barangay, makuha lang siya kuno ballpen sa Ilabalaya. Pero ay nakabalik. Si punong barangay nagpathagman. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Kinagual ang pilaka pumuluyo kag mismo ang punong barangay sa May San Juan Molo, bangod gid lamang kasubong no nga do ginapadugay-dugayan kuno sang ila kapitan ang pagperma sa ila sining dokumento, Bombo Champ na suno kay Jodelyn Ortiz amo na siya ang nagpabombo balang natabo sini. May himata ni sila no nga napreso bangod sa kaso sining physical injury. So agod nga makapiyansa, so nagaprocess sila, lakip ang ila sining abogado no, nagaprocess sila sa piyansa sa Iloilo City Hall of Justice na agod makapiyansa. So isa kuno sa mga requirements ang perma sang kapitan, Bombo Champ no. Rason nga nag-transact sila sa kay kapitan kahapon sang aga kay hambal sang ila sining abogado dapat alas 7 sa aga mapermahan na kuno no sang ila sining barangay official, especially ang kapitan. So dito nagkadto sila sa barangay hall kahapon mga pasado na alas 7 sang aga. Bombo Champ, kag nakita man suno sa pamilya ang presensya dito ni purong barangay Jose Martin Maluto sa aton sa mga kabombo. Pero imbes ko do nga permahan ni Kap ang dokumento para sila sa nga pagprocess sa bail bond, nagambal kuno si Kap nga mapauli anay saya sa nga balay agod mag kuha sa nga ballpen. Na tingala ang ining Iloy nga do kadugay kuno balik si Kap kay makuha man kuno ballpen ang balay ni Kap nga daw wa man gani mga 20 metros no ang kalayon siguro sinis barangay hall, lapit lang gid. So dito ginulat man sa pamilya kay ti siyempre balaya daan ni Kap si kon may mga ginahimos man siya, pero natingala sila kay ti dugay gid no magbalik kon makuha man ballpen. Bombo Champ, dito nag-apas ini si Jodelyn Ortiz sa barangay hall. Kag nakita nyo itong yasin ni Iloy, Bombo Champ, kag dito nga ginhambalan nga nagpuli kuno si Kap sila sining balay. So mismo si Jodelyn Ortiz ang nagkadto sa balay ni Kap agod nga istoryahon no kung ano ang problema, pabi nga ang way pagyapon mapermahan ang gila sining nga dokumento sa pagprocess karon sa sining piyansa. Bombo Champ, dito nakita ni Jodelyn ining nagpabombo ang sekretary ni Kap sa sulod no ginauyatan to ang dokumento kag pagwa sa sekretary ginhambalan kung napirmahan ni Kap ti naghambal ang sekretary nga dito lakuno sa barangay hall kaway para mapirmahan ni Kap. Dito nag-insist ni no si Jodelyn Ortiz nga magsulod in ginhambalan naman ang sekretary nga masulod naglisensya man sa kuno. Bombo Champ, adto pagsulod ya nakita ya kuno si Kap sa sulod kana do nami mato pero panilhig ni Kap. Duay man si Kap sa dobe ginam abisihan ginabi no. So dito sa balay niya ni Kap, sa balay ni Kap ni sa sulod sa balay ni Kap. All right. Again kumprontahan niya si Kap ti amo na gipamangkot adong rason nga wa gihapon mapermahan. Bombo Champ, ang ila siya di dokumento hasta nga nakabuya sa tinaga nga kung hindi mapermahan ipabombo no, ipabombo si Kap. Tinag-rason man kuno si Kap suno sa natungdan, ipabombo na isabton na galing sang punong barangay kung ano man ang nagkakadapat karon nga isabat. Bombo Champ, hasta sulihi
dito way may sayran, way to yung mapirmahan, amo to nga doon naggawa na sila kag naghulat sa barangay hall kay hambal ko din ni Kap dito lang sa barangay hall. Kay do may si Kap no may panindogan nga ti kun aras balay di sa perma dapat aral lang dito sa bay ila siya di ka barangay hall. Amo to nagulat sila hasta nga doon na lipasan mga isak oras mga pasado na kuno alas 9 no nagkanto si Kap sa barangay hall kay sulihin na pirmahan man kuno Bombochamp no kay ang unang una sa pamilya nga hindi gid pagpirmahan ni Kap kado kasubo nga nagalikaw. Amo tong pagkapatak mga alas 9 na pasado sa aga ginpermahan ni Kap galing tang problema kay ang ila si ka dokumento dapat alas 8 masubmit ato dayon sa Hall of Justice na tisuno sa pamilya bangod sa delay kuno nga perma ni Kap away kuno mga katigayon nga makapiyansa ang iya sining utod actually utod yan ni Jodelyn Ortiz ang nabilin kay may duha ni ka pamilya Manila nga na diti nakapiyansa na pero dapat kuno matapos man dayon ining utod niya kay tatlo sila mo natudo siya lang nahulat pero bangod nga way siya nakapiyansa sudungan sila nga way makagawa sa presuhan bangod gid lamang kuno sa delay nga perma sang ila sining kapitan subong dislak balo kun anong rason abi nga do kasubong nga ginapabuyan-buyana ni Kap nga tido kalapit man lang kuno sang iya sining nga balay sa barangay hall kung magkuha man lang sa bullpen do rasan gid kuno makabalik Bombochamp. Si Jodelyn Ortiz Bla sa interview sa Bombo Radio. Ako sinigili Ma'am Jod. Kay ano kami tani maprinda kami tani blakag mangita sang kwarta sa bilban sang akong magulang. Gali kinasugat ako kun manghod nga ambay ako nga wala pagyapon wala na pirmahan ni Kap. Ti tapos nagamba ko nga ti sige gituan ta lang to danay kay para mapirmahan dayon kay ginaahingagaw na. Ti tapos nagadto ko to nakita ko si mama ara sa dalom sang barangay hall tapos ang tiyo ko doon ara sa babaw. Tiyo ko nga isa. Oo. Ti tapos ang nakita tapos king mangkot ko ang tiyo ko nga isa bako siya diin na ang papel ang bayato sa sekretarya tinakita ko sekretarya ara nagapagadto sila balay ti nagano man ko nagsunod mo ko siya likod. Tapos nagulat ko ya sa gate. Ti nakita ko si Kap nga nagaano sila ga pangaping mga tanod tapos ang ibang nga tanod ara sa gwa tapos siya ga aras sa tubang sa lamisa tapos pagka dayon naging hambalan sa sang iyang sekretarya nga Kap sila papirma ti wala igib laging lantaw balaging ambaya lang na ti tapos pagka dayon ging sugat ako ang iyang sang iyang sekretary ang bako ma'am ging pirmahan ni Kap ang bako na siya baya ma'am wala ma'am pero ang ikaw na to blagad to bala ma'am mo to nga nakasulod ko sa ilabalay kay ging pasulod ko sang iyang sekretarya tapos amo to dun nga Kap pwede nga pirmahan mo lang ni Kap kay ginadalian ni nga daan ti ang bayas ako no digto lang sa barangay hall kinaamoy ako na balahaw Mga oras to by the way Kap do mga alas 8:25 mga dara oo alas 8 na pasado ti tapos amo to dun nga bako ti na kami nga duwa nagasabtanay na kami nga duwa bako Kap mo ginadalian gid na kay ba mo nga pa na ang bilban sa may Hall of Justice ti amo to dun nga pagka dayon nagtalikod na lang ko ging ambalang ko sang nga busy pa na sikap ang bako hindi busy gatindog mo lang sila kagapangapi tapos amo to dun nga nagwa ko bako ti gusto nyo ka pa ipabumbo ko na lang kamo kung siya tiging singgitan niya ko dayon ang baya pabumbo to ang baya ginasakon ti amo to dun nga nagsabat ko siya tapos pag to doon naglakat na kami nagdiretso na kami ng lakat tapos panawag doon ang akon nga tiyo nagamba sa doon sa akon nga mabalik kami to kuno kay kung hindi kami kuno magbalik kuno i-file niya kami file niya ko sang harassment kag ang trespassing tapos hindi pagpirmahan ng bilban amo to ang balya sa akon So bali kamo hingagawon gin katuan nyo si Kap kay para mahingagaw ang bilban kun tani sa sino tong yung ang iya ka magulang ko kay siya naman ang isa ang wala na pirmahan kay ang duwa to ginpapirmahan na ni ni Attorney Masay so kun mapirmahan ang bilban makagwa siya ma-process na diyon sa Hall of Justice ang iyang bilban. Amo to ginahingagaw gid kay tatlo to sila mo. Ano natabo after sina napirmahan kay Manikap anong oras na? Alas 9 nati alas 7 ang istoryanay nila ni Attorney Masay ang alas 7 pasang aga pirmahan na kuno. Si Attorney Masay mo naga-process? Oo. Ti ambay ako nung voluntary mo ti amo na kami nagadto to alas 7 pa lang ti alas 9 pasado yan naging pirmahan.
Ano originally ano last gito mo nagkadto sa barangay hall? Alas 7 ara na to akong tiyo sa barangay hall. Oo, tapos So bali una tiyo mo nagdala ka sula ka permahan ni Kap. At ato kuno si Kap. Oo, ara masikap. Tapos si mama, mga alas 8, nagadto man to. Pero nasugata yan ako no sikap ko no ara sa dalom sang barangay hall. Ti nga bayak, ti nagano man si mama, gahingi man si mama siya nga amuna nga pirmahan balatani. From the time 7 ato man si Kap nga wayang permahan. Oo. Ang wala ko kabalo kay damo sa gani sa alibay. Tapos ang muto nga nag-abot si mama, gingang balay si mama nga makuha lang sa kuno bulpin sa ilabalay. Kaya ara na sa barangay hall, digto pa si mama Bali sinabalay. dito si Kap kita islan mama mo. Oo, nagkita na sila ni mama. Bali Kap nga ano Sa makuha lang sa kuno bulpin. Oo, tapos tinakita. Ano ay sa ballpen sa barangay hall? Wala guro kay dikto pa sa sila balay makuha sang bulpin mo. Ano kalayo balay ni Kap sa barangay hall? May pila ka metros? Lapit malang. Oo, mga 15 meters. 15. Amo to din nga nakita sa gali isang isa ko kamangho, digto sa gali ka panilig-nilig gali sa kilid to ya. Tapos amo to din nga amo to nasugat ako kamangho, tin katuan ko to. Nakita ko yara sa gali ga suryanay sila sang iya nga sang iya tanod ga pangapi-ngapi sila ya. So bali ano natabo to after sa perma ni Kap na tigayon nga makapiyansa tong utod mo? Wala kami ka hingagaw sang piyansa tapos ang akon nga duwa ka tiyo na detain pa kay amo na nga wala na hingagaw ang iya ka magulang ko kay dapat tatlo na sila tatlo na sila i process. Na detain to sila nga nga tatlo. Sa na matabo ang sa na ma-process dawat? Basi karon or sa Lunes naman kay syempre wala opisina Sabado Domingo do ni Kapan nga do ginapadugay-dugay agid balahang. Ano ni ang ginhimo sang magtiyo nga napriso sila? Ang physical injury no do may ginsakit sila pero ang ginatag sa pamilya ang nasakit to nila why to kailatanan sa kapitan or pamilya abi ni Kap or kakilala ni Kap Bombotsam nga marason si Kap nga do pabuyan-buyanan na mo nang gin atag karon sang pamilya so isa sa agidalan tao si basi may ban pagid sini nga rason magluwa sabi gati ang pagperma sini gado kasubong nga do ginapabuyan-buyanan kiti ara damlas tubang ni Kap ang iya sini nga residente Bombotsam kay ti ginabate-bate gado basi kon pamulitika kay sa piyak sa kampo ang piyak amo na nga do nagalain ang Kap. Hindi ta mag haom-haom kag magkutaw-kutaw sa tubig nga malinaw malang. Ang pamilya Ortiz sino ginasuportaran nila niya? Ginpamangkot ang pamilya ti why man sila naghamba kun kay Kap Palotor kay Kap Sipil sang eleksyon. O ay kuya labot sa ilang aduana ang sa plabuto ning eleksyon ano sila jam-jam sila o kun oswag sila o kun sulong gugma. Why nila na mention kung sino ilan na suportaran? Oh, tikon why sang amo sina ano pagid yang rason ni Kap Joe Maluto nga agin delay niya ang pagpirma? At sa na istorya na Tondres Kap na ang rason gid sini kaya baling Kap kun naway niya sa pamulitika Bombotsam tigin na tagya diri sa aton mismo ginkatuan tatos balay da pero ito siya through phone no. Suno kay Kap Maluto ang isa sa rason kaya dili bangod kami ara sila sa event kapon sa barangay kay daw nagbisita kuno si Inday Rice sa Triñas Chu dra sila sini ka barangay so aga pala kuno nagaparik-parik na sila so sa statement nga makuha kuno ballpen sa balay kay way sa ballpen sa barangay hall tod ina na naka-mention kuno si Kap nga baliko niya lang kay makuha sa ballpen sa barangay sa balay niya galing ano tabo may ara pag-abot ito sa balay niya may bisita siya Bombotsam tigin briefing niya to kung paano ang preparasyon nila basta nga why na siya nakabalik dito sa barangay hall nga maperma kung tani ito sang dokumento sang pamilya. Mga tanod man to? May tanod sa sagwa sa balay niya kag ang ibandos tapya kuno to nga ginasugo kung paano ang pagplastar sa venue adra sa ilasi nga gym. Hindi na pwede may istoryahan sa barangay hall? Nasa balay gini Kapaw? Doon nalingaw si Kap sa istorya to. Ano na istoryahan nila? Preparasyon sa programa? O kung kabuhi sa iban sini nga tawo? O kung
ang pelikula nga nalingaw si Kap. Ano-anong kalingawan? Ang preparasyon kay gina-briefing ya kuno kun ano pagplastar sa pulungkuan. Naga-istorya ka sang preparasyon ga kalingaw ka? Tiyan mo na ang... Daw ang ginago balas nila. niyang kay Kap Jo Maluto, nga rason, kilalahay kami ni Kap. Kilalahay kami, pero kung amo niyang plastada, kapya, subong niya, kapya, daw ginago niyang rason mo. Naka-mention man si Kap nga gabi, before sa natabo ni, may nagkadto, may galit sa iya ko, no, nga residentes balay, tiyang balik Kap, kung nabas lang kay Aricos Balay, no, kaya ang pirmahan, buwas lang sa may barangay hall. Bumbutsap, pagkaga mo to, may event sila mo to nga, why na nabapirmahan to ang papirma niya. Ano kalawig magpirma? Why man siguro mga 5 segundos. Depende man sa perma mo, kung anong perma mo, may perma mga check mo. Hindi ka Sus Maria Kagusip. Sa pamilya, no? Napirmahan gid man abi ni Kap, pero pigin padugay-dugayan pa, no? Wala pa ka way nakabilban na dugayan pagid ang pagkapriso. Kinamatarong man nimo sang napriso bangod naga pangatubang gani isang complaint, pero tiway pa man ini sila madesisyonan. So may kinamatarong pa man ini sila Bumbudjumar. Kung ako sa pamilya, reklamo kamo sa DILG kag sa ombudsman. No? Ano ni siya? Makabig ni siyang neglect of duty or dereliction of duty ning ginhimo ni Jo Maluto ni. Sa barangay hall, why bullpen now? Amo na gani ang gina-question mas ang pamilya kung nga dito pas balay niya, Bumbutsam, suno sa pamilya, no? Amo na ang question nila kung nga nadugayan pa ang pagpirma karon ni Probarangay Maluto, Bumbutsam. Ari bla kabahin sa payag sa natungdan sa interview sa Bobo Radio. Po may mga bisita kita nagkaladto dire gina-briefing ko mga tanod ko hindi may bisita ta mo. Mga duha kadlaw may nagkadto sa ako nasutso sang gabi. Bako buwas lang alas 7 alas 8 na to sang gabi. Ako sarado naman to isang kapin pa hindi naman na offers hour. Oo. Sige Kap. Nagbalik sila to alas 7 ay galing may gina-meeting kung mga tanod to kitungod na may mga kuan kita, may mga event la, may bisita kita. Gulpi lang niya, nagsulod siya sa Panimalay, kaya nagwal dati. Ang bago Panimalay ko niya. Ako, dito lang sa barangay hall, na mastorya, kasi itermaan ko na. Kaya ang yasabat, ang yasabat sa akon, niya, kagina, pato si Kwan sa may barangay hall, nagahulat si nanay. Ako titiplano pa man ko nadali lang. Ako dito lang sa barangay hall, kaya may bisita ako din. Pero ang nagambal na yan na hindi ko yung magpirma, siya yung nagambal. Huwag ko yung nagambal na hindi ko mapirma. Ang ginapastar ko lang niya, ang balay, hindi opisina mo, dito niya sa opisina dapat. Kaya mga taong ko pa na. Okay. O matada na why kuya gasiling hindi ko mapirma. Ginabutang man naton sa sinchakto mo. Okay. Naka-mention yung tagreklamo alas 7 kuno sa aga ara na sila sa barangay hall kag ara ka man kuno. Pero nakadto kasi mo sining balay kay way ka kuno ballpen sa barangay hall Kap. Nagamba ko sila ko ulat talong ko makuha ko ballpen. Ay galing na natabuan ara ang mga bisita ko may nag-briefing ko. Timba ko ulat-ulat lang kamo kay tagaan ta sang gamay lang na oras kay bigyan na storya ko. Wala sa sang impormasyon nagsulod niya sa balay ko magwal dati. Bigyan bastos siya ko sa may mga bisita ko.
trespassing kasi ang magwawal dati. Harassment ang ginkuha niya sa akon. Pero makupilang taon tayo. Okay. Ti Kap, kasuhi man to Sino tong bayi to? Sino ngalan niya to? Kasuhi man to sa sang harassment, sang si Judeline Ortiz, Kap, kasuhi sa harassment, kasuhi siya sang trespass to dwelling, no? Tapos, pamilya Ortiz, kasuhi nyo man si Kap sang dereliction of duty or neglect of duty sa Department of Interior and Local Government. Kasuhay na lang kamo na sa aton sini nga mga kabumbo, magamo man lang ni. Ang pamilya nagkadto aga pa sa barangay hall. Ara man to si kapitan. Ano gid kabudlay, ano gid kalawig para nga magpirma. Pero anong hambal mo? Dali lang mapuli ko anay kay makwa ko bulpen. Nagalaom adtong Iloy kag tiya, Iloy kag tiyo nga mabalik ka dayon kay makwa ka lang bulpen mo. Ang pamangkot sini nga pwede mo man tumadisponiran, may mga barangay tanod ka kwa to bulpen, bakal to bulpen kay way ta bulpen diri sa barangay hall. No, kag ako nagapati ko sa barangay hall, may bulpen ginadaya. No? Ano ka man imukap man, abi ko anay sadto, mayo ka nga public servant, no? Pero tiyang nagagwa subong iya nga tiduway ka man gali kinalis na sa iban. Ahaw nga pirma, padugay-dugayan pa kag i-delay. I-dribble-dribble pa. Ay, ara pag nismo mo Jumar. Ara, abi ko na ka-extra. Ay, mo Jumar, ara ka magali. Ari pa. Ang na-mention to, kon lang tawon ta alin alas 7, mga pasado na kulos niya, mo tido mga duwag ikuras, guro lato tos barangay. Pabutsam, artista permahan ni Kap. Amo gani na Bumbo Jumar. Sa alas 7, to di blara na to ang Iloy kag ang tiyo. Unas na to. Dala na nilang papilis. Atong papilis. Tigano kuno si Kap to, sang sakaan nila to temprano pa, sa aga pa? Pag buto ka Iloy, sumalang niya kuno si Kap nga manaog. Ang tiyo, di blara na to. Sinong nagdala sa papilis to, aw? Ang papilis daw ang tiyo, nadalaya to, una. Tapos nag-upo tong Iloy ni Jodeline. Amo to na sumalang niya si Kap kambal nga ti mapaperma. Pero ang bal ni Kap, makwala ko no ballpen sa balay. Galing tiyo, mo to ay nakbalik. Pabutsam. So, pagod sa natabo, ang... So, mo to ang bal ni Kap, nga tiyo ay man kuno hambangan di sa pagperma. Galing tabol na delay ang perma sinigagin ka delay man sa pagpiansa nga makagawa kung tani sa prusuhan ang ila sining himata bubutsam tel taon tani kumingagaw subong ngadlaw kay ti kun hindi buwas Sabado Domingo Lunes kidney sila makapiansa bubutsam. All right. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Salamat kid Bombo Jomar Villa. Lapaw naging ko sa latid, may iban paging ko tati nga mga tupiko diri nga hindi ta na maplastar, pulo pa sinsya gid, no? Sa aton sini nga mga kabumbo. Standby na kamo sa kapon namang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco over gabilin sa imo. Sa mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section.
Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kagiban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kung sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for February 16 to 22, 2025. Sa ini nga ulihing at Sabado sang bulan, spend it at Plazuela de Iloilo kag mag-enjoy sa mga songs sang Rock Station Band. Sa 2 ka oras kag 30 minutos nga musical show sa concert at the Plaza. Blasting of alas 6 ang gabi sa Pebrero 22, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo, special edition mags kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Pebrero 23, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga hatagan niya kita sang grasya sa pag-intiende kag pagbaton nga ang tanan nga mga kabudlay kag pagtilaw sa aton kabuhi are meant to make us spiritually stronger and closer to Him. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community in a progressive country in 2025. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahin na sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas ang kamot,
pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Kung kaisa, bangod sa imong nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong nga kaugalingon, bangod ang imong nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala langin madalagon, hindi na pagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps kag wala ka lang nakadipara ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, kids, sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. Dahil na lang, gid, mating ko ang mga inadlaw para sa bulan sa Pebrero. It's the 21st of February. It's a beautiful Friday. Yari naman kita sa atong liwat nga pag-updanay para diri sa kahapon lamang program. And of course, every day, no? Nagahilapit ang aton nga pagboto. So check naton ang aton nga elections countdown. May 80 dias pa kita para nga mag-make up sa aton nga mind. Sino gid ang aton nga mga pagabutuhon. So, think wise. Think twice. Welcome again mga kabombo diri sa kahapon lamang program kung sa diin mag-enjoy na naman kita sa mga kasaysayan nga gina-share diri sa aton. Bao nakibot ako for today, may duwa kita ka Lucky Taurus nga stories nga pagabasahon but they are different persons. So lain man si Lucky Taurus, ang isa ay taga Romania,
Ang isa naman niya si Lucky Taurus sang 1st District. So, basahon naton ang ilang gin-share diri nga mga kasaysayan sa diligid lamang madugay. For the meantime, ginatawag ko ang atensyon dira ni Ophel sang Mina. Ophel, wala ikaw kabilin sang imong contact number. So through this program, gina-alert ko ikaw ha. Buwas, may interview na ako sa imo. So palihog kadto ka diri sa estasyon sang Bombo. Before 2 p.m., ari ka na diri kag nakapa-Xerox ka na 2 copies sang imo nga ID. Ulaton mo ako sa dalom para upod kita nga magsaka diri. See you tomorrow. Ophel sang Mina ang aton nga winner. And of course, after sang interview naton ba sa kay Ophel, mag-a-announce man kita sang aton nga bago nga winner. So ari na ang aton nga ambahanon para sa inyo. Samtang nagapamati ka mo dira, have the time also, no? Basi kung ma-insert nyo man, ang pag-obra sa inyo ng mga istorya, pwede gid. May 1 week pa kita para sa mga love stories nyo da, or bisan hindi man love story, pero kung gusto nga i-share ninyo diri sa kahapon lamang program, pwede gid ina. So isulat ninyo ang inyong mga stories, i-email nyo sa bombo_iloilo@bomboradio.info, or pwede gid isulat sa gihapon at ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Here's the song of Lindy Katikista para sa inyo tanan as I welcome you diri sa KLP. Here's the song, Break. Good afternoon. Teka lang, wait lang muna. Sobra ka nang umiiksena sa buhay ko. Pwede bang time out muna? Parang napapagod na ako sa'yo. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin ko lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na magbago. Teka lang, wait lang muna. Parang naging sunod-sunuran na ako sa'yo. Pwede bang time out muna? Hahanapin mo lang ang sarili ko. Makakaya ko rin siguro mawala ka kahit sandali. Kahit pa pang habang buhay, kakayanin ko to. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Pag-isipan na muna kung ikaw ay babalikan. Mawala ka man kahit kailan, ikaw pa rin ay nariyan. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko nang magbago. Break na muna tayo. Ayokong manggulo ka sa buhay ko. Break na muna tayo. Iniisip ko kasi gusto ko na.
Bagong break. Painon ang puti sa dikolor. Ay, iba naman, baka break music. Kasi nga may break dance no, nga music. Anyway, good afternoon sa liwat. 2:25 ang aton nga oras. Kaupo din ninyo si Tita Regine because this is KLP already. Sige, ari ng aton nga una nga sulat para sa sining nga hapon. Let's go abroad with this story from Lucky Tauros sa Romania. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa tanan, especially sa imo Tita Reg. Subong nga hapon, ang i-share ko nga story about sa akong pangabuhi sang una. Tita, gamay man lang kami nga mag-utod, pulo man lang. Gamay gid man, no? Kulang duha para mag-isa, kadosena. Baliwalo kami nga mga babae, kag duha lang ang lalaki. Halin subang hasta sa akon, 4 gid nagsunod nga babayi. Sunod sa akon, lalaki na. Tapos, sunod-sunod naman, 3 ka babae, then lalaki na. Kag nasundan pagid, 1 ka babae. Nagdamo kami tungod sa lagas ni tatay, makabata, lalaki. Obvious gid. Pero bisan, ano namon kadamo, tita, wala kami kakagutman. Tungod puwerte kabakas kay tatay namon. Siya nag-aatipan sa malapad nga kalubihan nila, tita. Di magtag-harvest, hindi magdubo sa pulo kasako ang kopras, Tita Regine. Pero, ginabulad pa namon na. So, sa pulo kasako, halos tunga ang kupos. Sa mga 14 years old na ako, tita, ginkuha sang akong tita ang manghud ko nga lalaki. Kagin pa eskwela. Ang subang namon, nagpa-Manila, kag nagpangita obra. Ang ikaduha, nag-working student, dira sa city. Ang ikatatlo, kag iban ko pa nga mga manghod, upod kami galakat pa eskwelahan, Tita Regine. Ako ang pinakadako nga bilin sa balay, kag naging right hand ni tatay. Mapati ka man o hindi. Sa edad ko nga 14, naduhula na ako ni tatay. Sinako nga paray. Magpamulad kami, tita. Isa sa to kaadlaw, nagpanghagbas si tatay sang kahon. Aksidente, nakaigo sa tuod ang iya binangon kag nagumpok, nakadiretso gid sa kamot niya. Oh my God, kag dako ang pilas. Tungod sa kadakoon sang pilas niya, nahadlok si nanay magbulong. So ako iya ginsugo nga magbulong. Hindi na niya matiko ang hintuturo niya. Ay, nautod siguro ang ugat, Tita Regine. So pagkasunod nga adlaw, tag-spray na sang humay. Kay may pila si tatay, hindi pwede ka pang spray. Right hand dyan naman, ang ma-spray si tatay lang gatimpla hilo, kag ako lang ga-transfer sa sprayer. Una niya nga load sa sprayer, abo ko bugat, Tita Regine. Ginadali-dali ko na lang lakat, sige spray, bisan madalang mga lutak para magmagaan ang sprayer. Bisan ano lang, sugo iya sa akon sang una, why gid ako gareklamo. Do na inspire man ako permi mag-obra, kay kita ko siya nga proud gid sa akon. Kisa upod kami galibod tambo, kag lahing sa pihak baryo. So isa ka besad to, gamay na lang amon bugas. Sa umabalan tita, usaw na iyang hulamay bugas. So may ara ga hulam, dugay magbayad. Tapos panyaga, ginsugo ko ni tatay, manukot, sangit pahulam nga bugas. Siling niya, sukta to anay, hulam ni pare. Hambalon mo nga, wala pa kita ka panyaga, ha? Para bayda na dayon. So, amo man to akong ginambal, tita, kag effective, nagbayad. Sang una, tita, daw, boyish ako, pero sunlog man. Akon iloy, kada Wednesday, free day sa school, pwede ka civilian. Si nanay, tita, gusto niya yung miniskirt, isuok ko. Ay, hindi ako gusto, tita. Pero hambal niya, kung hindi ka magsuok miniskirt, hindi mag-agto sa eskwelahan.
Pero man si nanay. So, hindi mo ko gusto mag-absent. Di lakat pa school eh. Tita daw kalawig na. Hasta na lang diri anay, ha? More power to your program and God bless you always. It's me, Lucky Taurus. Lucky Taurus, thank you so much for your another story. Kabalo naman kita, no? Mga kabombo, she has 30 days para nga mag-rest. Kaya tipag ulang ini siya nga naoperahan dito sa Romania. Bao, abi mo bala, Lucky Taurus, may kilala man ko nga mag-asawa. Sige, kalagas nga makalalaki, ti nagpitogi dya kababayi, ila bata. Mayo lang, no? Nakahingagaw pa kuya. Why sila nag-stop sa ika-5th? Nag-stop sila pag ika-6th. Ngagaw pa kuya eh. But anyway, so you have been a big help para sa imong mga ginikanan. Ilibinigid sa imong tatay. Amo gid man na, no? Sige lang kundi damo babae. Ano gud ang hindi mahimo sa babae, no? Especially kung willing man lang ang bata nga magbulig sa mga ginikanan. Ikaw, you said na inspire ka kay ti ang imong father is very mapisan, tapos they are so very proud of you. So managuro dako gid ang pasalamat nila nga ti ikaw ang ilang nangin right hand, and at the same time wala kay gareklamo, pati ka lang nga pati sa ila. So you had been a very big help para sa ila. Regardless kung babae ikaw, pero ang imo nga nangin contributions ang una had been so much para sa ila. So thank you so much, Gid. More stories, ha, Lucky Taurus. Salamat, Gid. And I hope maayo ang imong pag-recover dira halin sa imong operation. 31 minutes after 2 o'clock, magapunong balik ang KLP with the story about love being a risk. That's from Inbi. Sa pagpunong balik sa kahapon lamang program, kaupod sa kihapon, si Tita Regine. Anon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic ug pain-killing properties. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ng katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Hindi pagpakanabuа ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulhaan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung nagakaon, ginapraktis mo man ayhan ang good manners and right conduct. Ini amo ang paghimo sang good etiquette kag mangin matinahuron sa mga tawo nga kaupod sa pagkaon. Pila sa mga kinahanglan himuon kada tion sa pagkaon amo ang masunod. Maghugas ang kamot. Masami hugasan ang kamot antes magkaon agod mapabilin nga matinlo. Magpungko sang maayo. Sit up straight. Bangod ini ang senyales sang respeto kag good posture. Hulaton ang iban antes magkaon. Maghulat sa iban nga kaupod sa lamesa antes magumpisa sa pagkaon. Ini ang nagapakita nga mayara ikaw sang konsiderasyon sa iban nga tawo. Insakto nga paggamit sa mga gamit sa pagkaon. Magamit sang insakto nga mga gamit sa pagkaon, butangan sang serving spoon ang kada pagkaon kag likawan ang paggahod samtang nagakaon. Mag-usap sang pagkaon nga wala nagahuni. Ini amo ang basic rule sang good table manners. Likawan ang pagwakal o kung pag-istorya samtang may pagkaon ang bibig. Hindi magsugpon sa istorya nga wala pa natapos. Hulaton nga matapos ang hambalanon sang imo upod sa lamesa antes magsabat. Maghambal sang excuse me kung luyag mo maghalin sa lamesa, mangin polite sa pag-excuse sang imo kaugalingon. Magpalihog kung may ginahingyo sa upod sa lamesa, masamigit nga magpalihog kag magpasalamat sa tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos. Ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa kadlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig ukon kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang cabbage o kung repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Yari ang mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katilo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung ikaw ang nag-stay sa hotel, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang importante man sa pagpasiguro nga manami ang imo experience kag ang experience ng iban nga tawo. Makitaan sa hotel ang staff, guest, kag management. Gani ang proper etiquette ang kinahanglanon agud ma-achieve ang harmonious environment. Mangin polite sa hotel staff. Tamyawa sang hello o kung good morning ang hotel staff. Ipakita na nagarespeto ikaw sa ila katungdanan kag trabaho. Magamit sang please kag thank you kung mayara ikaw nga request o kung hingyo sa ila. Kung nagsala sila sa imo gin-request, magpabilin nga kalmado sa gihapon kag hindi na magpangakig pa o kung mangin demanding. Kung ang hotel staff naghatag sang manami nga serbisyo, mas maayo kung maghatag sang tip bilang token of appreciation sang ilang hard work. Sundo ng check-in kag check-out times. Mangin mindful sang check-in kag check-out times sang hotel agud malikawan ang inconvenience sa staff kag iban pa nga guest. Sundon ang no smoking policy kag iban pa nga pulisa. May kaangtanan sa gahod, mga hinuptanan nga sapat o kon restricted areas. Mangin mahinalungon sa propiedad sang hotel. Respetuhon ang iban nga amenities kag likawan ang paguba o kon hindi maayo nga paggamit sang kwarto. Regulate ang gahod. Ilabi na sa hallways kag common areas, likawan ang magahod nga inistoryahanay. Paglagapok sang puwertahan o kon pagpatukar sang music nga makadisturbo sa iban nga guest. Maghatag sang maayo nga feedback kung mayara ikaw sang good experience sa hotel. Kung na-enjoy mo man ang imo nga pagdiner, magbilin sang positive review o kung magpabutsyag sang pagpasalamat sa staff kung mag-check out. Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kung major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kung salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kung dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kung cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kung tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio
Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga naga-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Nga ginadumilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagaproblema kagid bala kung paano magkasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang Kita diri sa kahapon lamang program, alas 2:46 sa hapon. Ari na ang sulat ni NB sa episode Love is a Risk. Dearest Tita Regine. A blessed afternoon to you, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, sa tanan nga mga KLP lovers and listeners. First of all, may I ask everyone listening right now kung daw ano ka matuod nga risgo ang gugma o kung ang maghigugma. You may say yes or you may say no, but as far as I know, I believe that love is really a risk. Nga prior to give you several reasons, let me share with you an idea of what a risk is. Well, si Merriam-Webster dictionary tells us that risk is an exposure to possible loss or injury or a danger. Because love is like a gamble and to lose would be too cruel. Sama lang nga ikaw nagasugal, mahimo madaog, mahimo mapierde. Kung magdaog man gani, malipayon. Kag kung mapierde, syempre, masulubon. Sa akon kubos nga pag-intyende, risgo gid man ang gugma. O kon ang maghigugma. Tungod na higugma ikaw, imugid resideran kag risguhan ang mga challenges. Ang kabudlay, ang pag-antos, ang pagtamay, ang pagdaog-daog, ang pagpamahog sa imo kabuhi kung may karibal ka sa isa ka babae nga imo nga ginahigugma. Ang daya nga mga trials, isa ka pagtungkad sang imo pagkasinsiro sa imo katuyuan. Kung masurpass mo dia nga mga pagtilaw, you can shout to the whole world and be proud of yourself that you won. Your success is considered a heroic achievement to prove that you possess the courage and bravery, the patience and perseverance, the trust and confidence in yourself, believing that God is your strength and hope to manage the things you wanted to get. If there's a will, there's always a way. Kung mahimos ang iban, nga hindi ikaw, why can't you? So when you have the complete faculties to be manipulated, ang heart mo, ang brain mo, the wisdom and the power, the talent and the skills, etc., etc. Tita Regine, dayat tanan, nagadepende man sa tao, kaya ang aton mahal nga Diyos, ay gid nagapabaya, nagabulig gid kung ikaw kahibalo magbulig sa imo kaugalingon. And that is very true. Sang una nga tiyempo, mga bata pa kami, si Mario nga amon kasilingan, patay luya gid kay Maria nga manak ni Manang Eska. Nagtuhaw daya sang pagdibo ni Maria nga may special feeling gali siya o kung pinasahi nga baratyagon kay Maria. On the day of the occasion, si Mario gyud ang una naghatag sang 18 fresh pink rose sa kay Maria kag sa ila pagsayaw nagakinurog ang iya duha ka kamot nga daw iya nalang hugton pagkapot kay Maria para madisimilar na ang kurog sini.
Besides, ang ginpamahulay siya og mayami. While si Maria, nagayuhum-yuhum lang. Dawa ay kamaan, very smart, simple, and beautiful. However, iya na analisar sang tapos ng sayaw sang 18 gentlemen nga ibagid si Mario sang sa ilatanan. Actually, si Mario, who is 3 years older kay Maria, magka-playmate sila since 2 years old pa lang si Maria. Tungod ang nanay ni Mario, yaya ni Maria, kay nagaupod siya permi kay nanay niya sa ila Maria. So samtang ang tatay ni Mario, amo ang nagadumara sang ila malapad nga humayan, kamaisan kag asyenda. Bugtong lang nga anak si Mario kag nagdako siya sa pagbulig sa mga trabaho ni tatay na. Second year college pa lang siya, na disgrasya ang iya amay. Nahulog sa kanal kag nakibtan ang iya nga hawak kag tuhod. Ginpahilot, ginpabulong sang amo, daddy ni Maria, pero hindi madali. Gani sa amo pala nga pangidaron, si Mario na ang nagpadayon sang trabaho ni tatay niya. Apisara duro mga gwapo, hangkilan, kag may sarang nga mga ulitao ang admirers ni Maria, pero waay ni Mario baliha. Kay daan na nga close sila ni Maria. Maisog siya sa pagpakigbato sang iya gugma kay Maria. Waay siya magpaapekto sa mga pagtamay, pagpakanubo sa iya, kay anak lang siya sang yaya ni Maria. Langit kag lupa ang ilang distansya. Natawo si Mario sa imol nga mga ginikanan, samtang si Maria natawo sa manggaranon nga mga ginikanan. Gikan sadto nga nasat-uman ni Manang Eska kag daddy ni Maria, nga daw may pagtamod man si Maria kay Mario, ginbawal ron ang pagkadto ni Mario sa mansyon. Kagin ilisan ang nanay ni Mario sang iba nga mag-atipan sa dalaga. Nagasakit gid ang buot ni Mario kung hindi makakita kay Maria, kag amuman si Maria. Nagalantawanay na lang sila nga duha. Si Maria nagahibi, nagalantaw kay Mario sa taramnan, kag si Mario naman nagahibi, nga nagalantaw kay Maria sa bintana ukon sa halaman sang kabulakan. Nangita medyo si Mario nga makapahayag sang iya matuod kag sinsiro nga gugma. Ang bata nga nagalawig sa mga baka kag kanding, nagabubod sa mga manok kag pato, nagapangdamog sa mga baboy, iya ginsekretuhan nga maghatag sang iya nga love letters kay Maria. Kag sikreto man ang pagbalos ni Maria sa sulat para kay Mario. Nahimo nga mail carrier ang bata nga 13 anyos pa lang. Why pa man abi cellphone sa nga panahon. So tama gid kabudlay sang ila communication. Apisar nga ginakontra ni Manang Eska si Mario, pero padayon siya, bugtaw pulaw pagtrabaho sa ila uma kag asyenda. Ginplanuhan gani si Mario ipasalvage sang isa ka manggaranon nga admirer ni Maria. Pero waay makasaler, sa pila ka beses nga gin-attempt siya, mabuot si Mario, mapisan, relihiyoso, kag palangga siya sang daddy ni Maria. Waay siya nagabulag sang Rosarito nga sa iya pagpahuway sa udto kag sa hapon, may magamit siya sa iya pagpangamuyo sang Santo Rosario. Waay si Mario ginapabayaan sang iya nga guardian angel. Ginaprotektahan siya, ginadiktahan, abanse nga hindi magtulog sa iya payag kay may malain nga mga tawo nga nagahandom pag-utas sang kinabuhi niya. Isa ka bes, nakita ni Mario ang isa ka hubon, may mga pana kag tirador. Pero nakapalipod siya sa dako nga puno sang kahoy, kag waay siya makita. Sa nasambit ko na, nga palangga sang daddy ni Maria si Mario. Ginkabig parehas sang iya anak, nga ginasarigan sa ila kalupaan. O galing, naliwat lang ang pagtamod sang daddy ni Maria sa kay Mario, sang iya nasuplahan, nga nagkita-kita sila ni Maria sa kalubihan, kagkaprutasan, manguha butong, mga prutas, kag magkaon-kaon. Malipayan sila maglagsanay, panaguay, dakpanay, nga daw 10 to 12 years old pa lang sila nga nagahampang. Hindi ron kadi gusto ang daddy ni Maria, kay dalaga na siya, nakadebu na. Ginpalikaw si Maria kay Mario. Ginpaeskwela siya sa city,
sa isa ka prestigious Catholic University, kag ginpa-dormitory siya sa mga madre. Ginadulong siya sang kotse kung magbalik eskwela, kag ginasugat man kung magpauli every weekend sa uma. Since then, naputol ila communication, kag worried gid si Maria. Siya naman ang nangita pamaagi kung paano sila ni Mario makapadala sulat sa kada isa. Swerte gid. One time, na-meet ni Maria si Lydia, nga paryente nanda sa canteen sang university, nga nag-deliver sang siopaw kag hamburger kada school days. Nag-snacks anay sanda ni Lydia para may istorya na ang iya problema. Dako gid ang kaluoy ni Lydia, kag ginbuligan na si Maria. Si Lydia naman ang nag-mail carrier sa sulat ni Maria kay Mario, kag ni Mario. Sikreto ang ila pag-communicate, likom sa ihibalo ni Manang Eska kag daddy niya. For more than a year, nga sige na sila kita-kita sa city, nagplano sila nga mag-elope. Pero, hindi makahimo si Mario kay nagaulikid siya kay nanay-tatay na. Kag sang iya man nga trabaho sa uma. Nagplano naman sila mapa-secret marriage, pero hindi makahimo si Maria. Kay base, ipatay siya ni daddy niya. So, why elope kag secret marriage nga natabo sa ila relasyon nga duha? Pero sa darayon nga pagkitaay, why na makaupang sa nagauros-uros nila nga baratyagon, natabo ang hindi pa dapat matabo, kag nadisgrasya sila. Pilahan ka bulan, nagsuka-suka si Maria, nawadaan gana sa pagkaon, hindi makahangop sang ginabati niya, permilang absent sa klase. Kag sa dako nga kabalakas ang madre, ginupdan siya, ginpakonsulta sa clinic sang university, kag didto na ibaluan sang doktor nga nagadala siya. Nahasol gid si Maria, kag nangumpisar sa madre kung ano ang himuuna. Nag-advise ang madre nga magtampad istorya kay daddy niya. Nag-okay siya. Hasta sang hindi na matago ang pagdako sang iya tiyan, nag-untat siya sa pag-eskwela. Kag ginambala na si Mario nga mag-atubang sanda nga duha kay daddy niya. Sa primero, doon nag-aalaka pa, kag nahadlok gid si Mario. Pero ay sandait mahimo kundi magtampad sila sang ila katuyuan nga magpakasal sila. Nagdangop si Maria kag Mario sa ila barangay captain para makamediate sa ila nga problema. Mayad kay best friend kag kumparihay ang barangay captain kag si daddy ni Maria. So best friend sila. Gani nag-set sila schedule para makasubahar kay daddy niya, upod ang barangay kapitan. Why ronduro nga istorya pa, dayon ginpatawag ang mga ginikanan ni Mario kag ginistoryahan ng kasal sang ila kabataan. Salamat sa dako nga kaluoy sang Dios. Natuman ang tanan para sa kasolbaran sang problema sang duha ka maghagugma, Mario kag ni Maria. Dako ang ila kalipay. Pagpasalamat kay Lord sa madre, sa ila barangay captain, kag kay daddy ni Maria nga nitigayon ang pagpakasal nila. 3 ka baka, 5 ka baboy, 10 ka bisaya nga mga manok, kag pato ang ginpangihaw. Ginluto para sa grande nga kasal ni Mario kag ni Maria. Bilog nga baryo ang nagbuylog sa kalipay. May ginhiwat nga likod-likod sang bispera sang kasal, may sound system, may program, pagpaalam, kag may sayawan. That ends. Love is a risk. Tita Regine, I hope wa ikaw ginkapoy sa pagbasa nga malabot mo ang ending sa duro gid pangagihan nga eskina. Mabuhay kita tanan, sama-sama sa KLP. May God be with you and your family. Always loving you, Indy, sang Iloilo Province. Well, I agree with you, Inby. Love indeed, no, is a risk. Kaya nilang love. In every decision that we make, there is always a pros and cons. Kag, correct na, may risk gogid, no, nga
kasabay kung ano man ang ato nga decision. We go to the left, may risk. We go to the right, may risk go. But we just have to be ready. Kung ano man ang aton nga nangin stand, we go to the left or we go to the right, we just have to be ready sa mga konsekwensya sa aton nga decision. So much so with love. Kahit ikaw kaisa, nagakalipat ikaw nga may mga butang nga hindi pa dapat, kag may mga butang nga kung pwede, maghulat-hulat anay. But sometimes, mo na ginatawag, basta gugma na gani ang mag-abot, hay nako na lang. Anyway, NB, thank you so much, Gid, for another beautiful story shared diri sa kahapon lamang program. And para naman sa imo kaugalingon nga istorya, yes, ikaw nga nagapamati dira, wala pa ka-share diri sa KLP, pwede Gid. Can you share also your story? Paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat ina and then ipadala lang sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Last call para sa kay Ophel Sangmina. I hope na-gets mo nagapamati ikaw dira or maybe ang family mo nagapamati dira. Buwas na kita mag-interview sa imo because tomorrow is already Saturday. So before sang alas 2 sang hapon, ara kina diri sa estasyon, nakapa-Xerox ka na sang imo nga ID. Laton mo ko kay upod kita diri saka. Maraming salamat sa inyo mga kabombo. Magasunod na si Tuyang Ermitania and then ang Provincial Jail followed by Dear Diary. Balikay kita tomorrow. Maraming salamat sa inyo tanan. Sige hapon, ini inyo alagad si Tita Regine para sa kahapon namang program. Good afternoon and God bless.